sa pulong sang mga malayo nga hilikayon. Ang tinaga nga mulo nga nagakahulugan sang pagmulay, paghikay, pagkumot ukon pagpasingit. Nagapahayag nga ang tinaga nga minuluan isa ka doon nga masami makita kaginabuhat ang mga ini. Sa pag-abot sang Recoleto nga misyonaryo nga si Padre Fernando Cuenca sa tuig 1849, nakita sini ang kahimtangan sa mga pumuluyo sa minuluan. Ginligwat sini kaginhingadlan ng duog nga talisay. Gikan sa isa kasahi sang puno sang kahoy nga nagatubo sa baybayo sang amo nga duog. Sumugod sakto nasaksihan sang talisay ang malawig nga kasaysayan sang pagpamulay, pagtuo kag pagkabaganihan nga nagtib-ong sang anay duog sang pagmulo, padulong sa duog sang kalibay. Ang kapistahan sang minuluan isa kapag sa ulong sang dili maling kagabaladyago sang mga talisanon, sang pagbangon gikan sa kabudlayan agud mangin isa kakasaysayan sang pagtuo kag kabakod. Ini ang Minuluan Festival.